development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Yari kita sa ika-10 ng petsa sa bulan sang Oktubre to'y 2022 mga kaaksyon. Kamusta mga kaaksyon ta? Sa sining oras mga kaaksyon, ati maro init-init, maro ginot ang aton sining panahon sa sining adlaw mga kaaksyon. Pero ti mas mayo na lang kontra ulan, no? Pero ti karon dugay-dugay lang taon ta ko nasta maggabi ni nga mangin mayo ang dalagan sa aton sining tiyempo, no? May 76 days before pa man mag-Christmas Day kita mga kaaksyon, and 83 kadlaw na lang nabilin before pa man mag-say goodbye ang 2022. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Mag-ainop na kita tubtub sa tak na launay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon na unit reporters karon dugay-dugay handa na sa pag-file sang ida na tipon nga mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan sa aksyon BBB, no? O sige sa mga kaaksyon ta sa kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod ginasigahom ta nga nagahimos na sang pagpanyaga ang aton sining mga kaaksyon sa mga kaumhan, kabukiran kag lakip na sa mga kaaksyon ta diri sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Kag nagapangamusta kita sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa oriental side. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kamustang mga kaaksyon ta sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Clanen Antique kag tubtob sa malabutan sa atong sining pag waragwag
tawag sa sininga udto. Welcome diri sa inyo sininga palatuntunan sa kinanda na kuang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex kantong Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon karon dugay-dugay aton hibaloon ang balita gikan sa Kapitolyo upod kay aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa palayag ni Gob Lacsono nagalaom nga magbalik na sa normal ang sitwasyon sa barangay Carabalan sa syudad Sanghi, Mamaylan. Mga evacuees naglabot na sa 15,024 sa pagkadamo na no. 15,024 ka mga individuals ang yara na sa evacuation center sa syudad Sanghi, Mamaylan. Grabe nga halit no. Ay, perte, hamakin mo nang iban pa, October 6 mga kakson, ti mga 5 na kadlaw, no? Ang butang kasapatan nila sa ila sining mga puluyan, kagang ila sining balay dito kung ano ining sitwasyon nga tuman kalawig sa evacuees mga kakson nga nagtiner sa evacuation center sa syudad Sanghi, Mamaylan mga kakson. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Karon dugay-dugay aton lang badahon ang balita gikan sa Kapitolyo Provincial kay aksyon na Marlon Hinovia samtang sa Bacolod City Government Center naman nga informasyon ni gadulong ni aksyon na Dale Salazar. Ini may kang tanan sa 50,000 nga balor sang gatong nga ginaligar ginbakal para sa wala nagagana nga heavy equipment padayon nga ginausisa sang City Legal Office. Sa balita naman kay aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO, dogang 189 ka mga PNP personnel halin sa Pro 6 nagabot na sining aga. Isa ka semana ang pagselebrar sa Mascara Festival nangin matawhay suno kay Bacolod City Police Office Director Colonel Thomas Joseph Marter. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office karon dugay-dugay igabalita ni aksyon na John Diaz send off sa mga PNP personnel nga idestino sa Panad Park Patigayunon las 4 sining hapon. Kag lalaki ho ginbuno sang iyang upod man lang sa ilimnan sa banwa sa Moises Padilla, Pilason. Sa balita naman kay aksyon art tayhupon sa special assignments presyo sang kuryente, brownout kagiban pa nga mga issues ginsabat sang Sineco management. Sa balita naman sa patrol upod kay aksyon Alvin Graba idulong karon dugay-dugay ini may kang tanan sa Courage Negros bala ining grupo sang Courage Negros naghatag sang 0% ay perte zero gidya way gidya kuno performance rating sa unang isa kadlaw sang administrasyon ni Presidente BBM. Piliya Negroso nag-augment na para sa Mascara Festival diri sa siyudad sang Bacolod. Sa balita naman sa out of town mga kaaksyon kaso nga paghupot sang kagpagbaligya sang Sabuy gapasaka na sa isa ka 47 anyos nga lalaki nga nadakpan sa bypass operation nakaligad nga Sabado. Sa balita naman kay aksyon Nelson Patinio abyan ginreklamo bangod sa paggamit sang illegal nga droga sa iya ginarentahan nga puluyan sa siyudad sang San Carlos.
Mga residente nga nabilin sa pila ka mga lugar nga malapit sa encounter site ginamatamat na kuha sa mga otoridad sang syudad sang Himamaylan. May panugyan sa publiko ang mga kapulisan. Sa balita naman sa nasyonal, pulis nga involvado sa pagkakonfeska sang kapin 900 kilos nga siya buhog ginaresto sang kapulisan. Ay kanami namin ni tani pa tulon ni sa iya tanan ang shabu niyo parang makita yaman ang kabalaskugan nga klase sang pulis ni. Ay nanong klase sang ara nagid ayo nami gidya no nami gidya sang shabu mga kakson makin mo ni 900 kilos sus. Anay Senadora Dilimaho nagpasalamat nga nakaluwas ni sa tuyo nga pag-hostage sa iya. US President Biden magabisita sa Pilipinas suno kay Congressman Sandro Marcos. Vice Presidente Duterte tuyo nga mapabaskog ang mandato sa Office of the Vice President. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, puting. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban, matamaton talang ni mga kaksyon namon sa kahanginan, no? Matamaton talang niya kay mahinang kalaban eh. Sige, i-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page, tapos ninyo like kag share, ipadala ang mensahe ninyo basta jutay lang para maakomoda naton ini tanan. Ay puwerte. Sige sa mga kaksyon ta, i-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page, tapos ang inyo sining mga mensahe. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sige, daligid lang mga kaksyon. Matagtanay pila ka mga commercials karon dugay-dugay. Aton hibaloon ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters. Pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito Ayos. Sige manamyaw tanay sa mga kaksyon naton, mga kaksyon naton. No? May lang pagpamati kay Ami Rivera, Georgia Gargasiran, Gian Resicio. May lang pag-monitor kay Clover Aguirre. No? Clover Aguirre. Thank you, Gid. Rosalie Rafael Prino. No? Kay Rosalie Rafael Prino. Eleanor Goro, no? Thank you so much, Eleanor Goro. Lilian Tadina Claridad, Helen Gamora Hava, no? May lang pagpamati Inday Helen and Emily Hindrala, no? Sonia de la Torre Delgado, Sencha Pinias, LV Che Flores, Elizabeth Gamala, Bongville Borgs Jr. Ay, puwerte si Bongville, no? Renji Alonso, Probilino Marquino, may lang pagpamati, no? And sa ibang panaton nga mga kaksyon, daligid lang kay ma-check tanay, kumayari pa nabili, no? Sige, sa kay Dines Nuestro, may lang pagpamati, Dines. Thank you, Gid. And si Clover Aguirre, lima yung udto lang, tamyaw lang si Ray Roja. Ni Roja, no? Kay Ni Roja nga nagapanglaba. Nagapanglaba sang manapla. Ay, pertiya, sige. Thank you, Gid, Clover Aguirre, no? Madam Georgia Gargasaranara naman. Sencha Penias, no? Watching live sa Kamalandaan, Nara, Kawayan. Thank you so much, Sencha. And okay, sa kay Jeffrey Arcoyo, no? May lang pagpamati to Jeffrey Arcoyo.
And sa iban pa naton nga mga kaaksyon na. Sige karon dugay-dugay ang iban sini. Ipadala lang ninyong mensahe kay tirahon tay na karon dugay-dugay, no? Daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, padisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggado so, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Kisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala mo message. siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Bis kaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay, abal mo ga panghulang ka lang phone. Karon,
Gikanaton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Pabalikin na diri sa ato sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:55 na nga oras 11:55 na mga kaaksyon sa pinaka-latest galing sitwasyon dito sa Oriental Side kay si Gobrowel Digamo ang nagsumpa na mo. Actually, gina-expect nga subong adlaw mapungko na siya sa provincial capital as governor taliwasin or siyang magabulo sa gobernador gin proklamar sadto after the election nga si Gob Teves, no? Pero may ongoing pang paghinunanon subong sini sa Kapitolyo upod ang DILG mga kaaksyon, no? Marusad man ni maki-update ato karon kung anong update dito sa Dumaguete City sa Oriental Side, no? Sa Iping talang nga probinsya mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sige, standby ang reaksyon Alvin Graba, balita sa patrol kadtuan tada karon dugay-dugay ang imo sining nga balita. Live extension coffee mix anay kita, no? Ang live extension coffee mix or Lanay kita, no? Ini may kang tanan sa Courage Negros naghatag sang 0% nga performance rating sa unang isa kadlaw sang administrasyon sa idalom ni Presidente Bongbong Marcos Jr., no? Kag Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA diri sa Negros Occidental nagpadala na sang augmentation para sa Mascara Celebration diri sa siyudad sang Bacolod. Yari ang kaudan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, wala nakapuntos ang Panguluhan ni Pangulong Bongbong Marcos sa grupo sang Courage sa gikan sa lokal kag sa national para sa first 100 days ini bilang pong presidente sang pungsod sang Pilipinas. Sunod diri kay Courage Negros Secretary General Dan Alcoriza, bukya kung zero Action Rex ang grado. Ano nang rating nila? 0% gidya? Way gidya 1, bisan 2 or 3? Pamangkot ko gani, bisan tanim, luwi ka mo, bisan 10 na lang.
Sini niya bisan 70% na lang bi, nabalang ginasiling Ah. action Rex nga konsagrado pa sa elementarya pa na Gaital-ital school. nga kabit-kabit abi. Oo, Pero wala gagabit-gabit gid ka. Why did Action Rex? Siling ko, ti sige, total amo man na inyo pananaw, kag pananawan, ti ano ang inyong sining rason. Number 1, diri Action Rex, kay suno sa iya, nagsaka ang presyo sa mga pamalaklon. Umpisa man nga nagpungko ini si BBM. Ikaduha, ang inflation rate of course, Action Rex suno sa iya nga halos nagsaka almost 7% kay 6.9% ang inflation rate Action Rex. Nalakip na diri ang presyo sang dolyar kung sa karon ang bilis ang piso nagnubo ikumpara mo sa dolyar bala Action Rex kunti ang presyo subong sa dollar is 59 pesos is to $1 amo ni ang exchange rate. Iskada ay katatlo diri Action Rex nga suno sa iya madamo sa mga empleyado unemployed rather ginabulo banta mga ara sa 6 milyones ka mga Pilipino ang wala sang trabaho sa karon sa piyak sini Action Rex nga mas ginakinahanglan sa mga Pilipino ka especially sa isa ka pamilya nga makatrabaho para mabuhi man ang ila sinitag sa ka mga pamilya when in fact suno pagit sa iya nga ang sweldo gani sa mga empleyado halos ginlansang bala Action Rex way na nagsaka pa gapabilin sa gihapon sa 12,000 masubra 12,000 Action Rex kada bulan para ini sa salary grade level 1 nga kung tani suno sa iya dapat ang salary grade 1 pwede na kung tani magkasweldo bisan 32,000 ka pesos matag bulan inaya para maya tani para bala sa mga ining itawag ya gani direction sa makabuhi nga sweldo para sa isa ka membro sang panimalay o kung sa isa ka amay nga may 5 ka miyembro sang panimalay Action Rex. Ikaduha diri nga gina-question naman ang pag-import bala sang kalamay kunti diri sa Negros suno sa iya kita sa Negros number 1 producer ara kita from 65 to 70% nga nagaproduce sang kalamay in fact diri sa Pilipinas ang Pilipinas man ang naga-import manggani sang kalamay dito sa US nga ang question nga aw ka nag-export kita sang kalamay nga ang question di nga ma-import pa kita nga ari lang man diri sa ato ng produkto hindi lang nas Negros alone kundi sa iban pa nga mga sugar producing provinces diri man sa Pilipinas Action Rex isa pa diri Action Rex nga gina-question sang ila sining hanay sa panguluhan man ni Presidente Marcos amo ni ang sunod sa iya nga ang pag ining wala paghatag sa pagtumod kag solusyon particularmente Action Rex sining mga ginakinahanglan karon sa Pilipino hindi pagidman siguro full gid mga 3 months pa man lang sige panaguro ang adjustments kag ginahimo sang Marcos administration Maniman sa ko ganiti bisan na isa lang tani ka porsyento lang bala kay ti on adjustment pa mong ang presidente kaga of course kasi may isa pa may mga nahimo naman ang presidente Action Rex especially ini pagbulig paghatag ayuda o galing kay ti suno sa iya nga ang paghatag sining asa nga ayuda ng mga ginakinahanglan man nga kuntani sa mga particular sining mga mangunguma. Pero ti anong gina-recommend gid nila number 1 sa kay Presidente Marcos doon Action Rex ang pagpanubo number 1 paghatag sa obra sa mga wala obra kay ara na sa 6 masubra sa 6 milyones ikaduha nila nga panawagan mga negosyo nagsilira subong ani man damo man kay pagimo galing aro negosyong gamay to nagsiramang ganito kay ti pigado man okay pigaw man ti manegosyo ka man nga perde ka kundi sirado ka na lang amo nang the best way bisan gamay-gamay lang taning sulod basta may income lang kay makasige-sige kag kinanglanon kung perde lang perde ka dadlaw si saksimana makin mo ng perde mo kag sumahon mo isa ka bulan kung sa isa ka mana sweldo mo halimbawa
o kung rather ang imo ginaganar dako kuntani ugaling kiti mabuhin-buhinan pirme kay tungod kapigaw ang ginasiling tabla aksyon na Rex nga pagsulod man sang kwarta sa aton sini nga negosyo. But anyway, aksyon na Rex isa diri sa panawagan man nila nga pasakaan man ang sweldo sang mga empleyado sa gobyerno aksyon Rex kag ang ikatatlo diri ang regular ining mga contractual employees nga nagaubra sa gobyerno aksyon Rex. Ari ang pahayag ni Sir Dan Alcoriza. Ang inflation rate na po nga grabe gid kani, no? Sang nagigab yang mga binulan si Presidente Marcos Jr. pamiripit pa siya sang 6%, di subong mo 6.9%, almost 7% ang inflation rate naton. As of September na ano pagidayan guro sa sining October ni. Eh do wala man tikang ginhimo ang aton panguluhan. Kung kadua value sa piso naton compare to a dollar 59 dahil lapit na mag-senior citizen ng presyo sang dollar. Kabalo naman kita din na kada transaksyon sang gobyerno dolyar ang ginagamit mo. Ang taiya nga mga export-import na mga transaksyon, mga produkto nga kinahanglanon sang pungsod. Sa sektor naman, isipan nila ang empleados gobyerno, ang minimum na sweldo na 12,000. Iisipan na 12,000, paano mabuhay ang 12,000? Bakit ibanan pa sang statutory deduction sang GSIS, pag-ibig, PhilHealth, utang sa bangko, utang sa GSIS. Pag hindi sila, hindi nila patilang nahot lang. Amo rin silang pinakadamo ng mga empleados gobyerno, yung mga lowly paid, manubo nga nagabatod sa manubo nga sweldo. Pero among nagapadalagan sa gobyerno, isa pa rin ang sugar importation naton. Ang pungsod naton, isa sa pinakadako nga nagaprodukto sa sugar. Dili gani kakuha pa ang Amerika sa sugar nila. Na ma-import pagi. Kita gani di halos 30% sa sugar production naton dili galing sa Negros. 70 or 65 to 70% ang sugar production naton dili galing sa Negros. Negros pa lang na. Kung ilang taon nato nini, ang paghatag ninyo sa 0% grado mismo para sa presidente sa iya sining first 100 days, hindi lang sir, Courage Negros ang naghatag sini, kundi sa kabilugan na ni sir. Kabilugan na ni at pani Courage National, nag-agi na siya sa maid-aid nga pagtuon kag maid-aid nga pagdiskusyon nga amo ni ang sitwasyon sa aton pungsod subong. Aksyon Rex ang kabayan kita mga sang pahayag diri di Courage Negros Secretary General Dan Alcoriza. Sa piyak pagid sa dugang pagid naton nga balita aksyon Rex nagpakigbahin ang Philippine Drug Enforcement Agency diri sa Negros Occidental para naman sa seguridad sa mga pumuluyo in line sa selebrasyon man sa Mascara Festival diri sa syudad sa Bacolod. This time action Rex ang ila sining ang plano sa ila sining hanay o sa ila ahensya magpakig angot man sa mga kapulisan sa Bacolod City Police Office kagaiban pang ahensya partikularmente na aksyon na Rex ining assigned sa internal security operations bangod suno sa padayon man ang ila sining pagbantay base sa pahayag diri ni PIDEA Agent Bamboo ang Deputy Provincial Officer sa PIDEA Negros nga padayon man ang ila sining pagbantay sa posible pagsulod man sa illegal nga droga diri sa syudad sa Bacolod nagikan man sa iban nga lugar when in fact natunga man ang PIDEA action Rex because may ara man PIDEA intel operatives may ara pagida sila action Rex nga nagapatigayon sa pagbantay sa tagsa ka mga puerto upod na sa mga miyembro sa Philippine Coast Guard kaga Maricom Action Rex kay tuyo nila diri nga mangin matawhay ang pagsaulog man sining Mascara Festival sa syudad sa Bacolod. Ari Action Rex ang pahayag ni PIDEA Agent Bamboo. Ang aton nga ginahimo subong is monitoring kita sa entire Bacolod about sa drug situation. And the same time, may mga augmentation kita during sa mga activities ng Mascara and ang aton nga K9 units and mga agents naka-covert lang
libot man sa tanan nga mga events during Mascara. So secure man sang safety, kasi may bitarta man ng mga tao man nga mga postlet sa illegal nga droga during sa Mascara Festival. Basta may mga selebrasyon, may aragid, mga pusher, and iban pa nga mga illegalista. Mahimo magtukaw sa sininga selebrasyon. Paano naton matap na ini, sir? Continuous man na aton monitoring, no? And ang isa nating ginalikawan ta is yung mga drugs gidyang ginadalagi during sa mga events nga ginakatuwa nila. Pero in regard sa mga pusher niyang within this area sa Bacolod, ka-monitor ta and so hopefully kung may arasa nga ma-negate nga trabaho diri sa Bacolod. Aksyon aras nga kabahin gid lamang sa nga pahayag diri di PIDEA Agent Bamboo. Ang report sa patrol ginadulong sa inyo sa Life Extension Vitamin D. Patrol, inisyasyon, Alvin Grapa. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Aksyon na Artay Hupon, standby anay noy sa detalye gikan dra sa Saneco, no? Presyos ang kuryente, brownout, kag iban pa nga mga isyoso, ginsabat sang Saneco management, unahon tani si Aksyon Artay Hupon, karon dugay-dugay, no? May connection sa may kong kulo na manubong ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radio. Ayos, kaduan tanin balita ni Aksyon Artay Hupon sa special assignments. Sa detalye sa ning balita, upod na kay Aksyon Art Tayupon, live and direct sa Saneco. Aksyon Art? Aksyon Rex reporting live diri. Actually, at kita diri sa office bala no, sang board of directors. Bago rin ginadapos ang discussion diri, no, kag actually, sige pa to sa pila ka mga concern kay pila ka mga issues ang ginsabat diri bala. Especially ang issue sang pagtaas sa mataas ka overbilling, no, sa kuryente sa Saneco. That is number one. Ngayon sa battery, tatlo diri actually nga nag-attend subong, si Engineer Norman Pulientes, GM Tikar, kag Engineer Talyungon. Kay ang issue diri number one, ang taas nga balayran sa kuryente. Pero isa diri nga natandog Action Rex, ato blang insidente nagligad nga pag first 100 days ni Mayor Albe. Damduman mo to nga waim dayon makastart kay
may burnout. Oo. Di na pamangkot di ha? Ana, dala sana? Yan pamangkot. Kaya kung nga ano to natabo, nga na-timing kaya manog sugod kagka one supply sa kuryente. Actually, naka-istorya, dahil naman siya nag-explicar din ni Jentan Yungon, nag-umpisa to actually mga 6:03 bala mo 6:03 pero na restore ang power gali sa area na dito sa Pagos Feeder 3 pero why dahil nilagay pasulod ang power since nga gina-clear anay ang area pero why ito naglawig gali Action Rex nga sila nga daw pilabi ka minutos wala din explicar ni Engineer Tanyungon karon niya nga aga kag in fact naka-istorya na yung si GM Tikar kag si Mayor Albi Benitez, Congressman Greg and the rest of the city officials sa ila sining pagkinitaay no kay tingin explicar nila mo kay kadamo to nag-comment nga base kung may ara bala sang sabotahe or mga issue sang ginatawag naton nga kuan bala daw gin tabo gid nga sa moment nga maga-report ya ang city mayor dito pa nagluntad ang brownout. Pero ipabati ko na karon sa Rexiari pa di sa akon nga kuan way ko pa ma-convert. Ang isa pa gid ka issue diri gihapon ang parte bala sa balayran sa Seneco no nga subong amo man gihapon ang nagapabilin kag number 1 nga question sa tawo kung tugtog san-o nga magapabilin at the highest level pa kung lantaw na ito, naga problema diri ang mga consumers kung balayran ang pagamalan, diri gini-explicar ng GMT Car kag Engineer Norman Pulientes kung nga ang amo ni ang sitwasyon subong. No? Nga ang wiser choice sa ko but sa pagpanukot no kay sa gihapon ang ginapanulugan ni Engineer Pulientes nga 1 piso and 18 centavos lang gid gyapon niya mo ang nagkadto sa Seneco and the rest sini nga mga pagpanukot o kung increases dala ini sa generation charges kag sumungman ang nag-aalabay sa NGCP no kag amo ang nagadugang abi sa mga balayran. Now, amo ni siya ang liwat nilang ginaplastar. As to the question, kung saan ini ano kalawig na amo ni sitwasyon, hindi pa ni subong masiguro no, kung saan mangin stable liwat. Since nga ang presyo sang ginasupply nga coal, nagapabilin nga mataas gihapon. Amo nang reason, sunod diri kay Sir GM Tikar, kag kay Engineer Norman Pulientes, kag Engineer Tanyungon, natin nga sitwasyon medyo malawig-lawig pangahulaton naton hindi bala stable kag kung saan-o nga magbalik ang manubo nga presyo sa kuryente. But ang ila tuyo direction like sa mahangpan sa pumuluyo kung nga amo ni kag ang mga brownouts bala subong isa man isang ipamangkot namon diri kay ang concern nga gulpi lang naga-brownout dason masiga mapatay gamon lang nga issue sa next. So may mga explanation diri. Idaydayon ko lang din karon kay ari pa di sa cellphone ko ang ilang mga mensahe. Bago gid lang nagwa lang kita makadali kay ongoing pa ang discussion sa sini nga mga issues. Ipabati ko na karon liwat kag mayari digin padala gali by Axonex si LTO no LTO diri sa Bacolod na nawag sa aton may isa sila kasim na nga ginahiwot na iwat subong opo diya sa Bitaw diri sa Bacolod City ang deputation training nga mismo gipabalo sa aton ni Sir Renato Novero inakaron tingbon ta nila sa action reports after the decision kung matingog no sang aton na interview karon nga agad diri sa Seneco. So direkta diri action next sa office ang Seneco board ang aton balita diri Boylog ginadulong sa inyo sa Kalwan sang life extension una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat gid Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa special assignment. Standby lang mga kaksyon, Aksyon Marlon Hinovia, karon dugay-dugay aton kuhaon ang balita gikan sa Kapitolyo Provincial. But before sina mga kaksyon, dire kita nay ho. Sa mga kaksyon ta ginaproblema mo ba lang mata Aksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:23 na, las 12:23, 12:23 na mga kaaksyon. Kantuan tanay sa aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, inimay kang tanan sa 50,000 nga balor sang gatong ginaligar, ginbakal para sa wala nagagana nga heavy equipment, padayon nga ginausisa sang City Legal Office mga kaaksyon. Yaring kaudan sang balita ni aksyon na Dale Salazar. Sa detalye sining balita, aksyon Dale. Action Rex sa nagligad nga Sabado report ni Bacolod Mayor Abby Benitez nga mayara sang duha ka mga empleyado sang syudad nga ginpapanaugan sang show cause order bangod nga ti may gin-charge nga balor sang gatong Action Rex sa isa ka wala na nagaandar nga heavy equipment nga under sa office sang Department of Public Services sa DPS. Ini sa karon ang ginatugyan na ang investigation sa Bacolod City Legal Office pero according kay Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr.
nga kapin 50,000 ang balor sa gatong Action Rex nga gin-charge para sa wala na ginausar no nga heavy equipment sang syudad sa Bacolod. Actually, wala yagin palayag ni Attorney Ting kundi in nga department halin ang duha ka mga involved nga mga empleyado nga ginausisa pero amo to last Saturday gin-confirm na ni Mayor Abby Benitez nga halin ni sa Department of Public Services o kon DPS. Ginpahay ni Ting last week ila Action Rex naggwa ang show cause order from City Mayor's Office kag sila di karon ang lead office nga naga-investigate naga-pangusisa regarding sa sining allegation since kati may Executive Order number 1 nga nagatukod sang Good Governance Committee nga amo na siya rason kung nga natukiban Action Rex nga may amo ni gali nga natabo allegedly sa dalam sang previous administration. So, bangod sining insidente, stricto na sila sa pag-monitor Action Rex. Dapat masiguro nga ang gatong ang palagid lamang sa ginausar nga mga salakyan sang syudad sang Bacolod. So, may rin isang process Action Rex after sang SCO wagin issue. May mga hearing pang patigayunon kag ang investigation pangunahan sang City Legal Office. Pamatayan naton si City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. So, buong iti under investigation, hindi, mayroon siya, may kinisuhan na for investigation. Sila, charge sila fuel sa naguba na heavy equipment. Actually, ang amo na ito nakita daw siyam ka or 8 instances mo. 25 daw more or less mga 50,000 goro. Duwa lang ang involved. Di, amo na daw stricto kami sa mga tugong-tugong na amo na. Sige, laban sa bongit, ginaano mo kung mga salakyan na kadlagan kung wala initial investigation na kung mag-show ko sa kami, amo na pagpa-early charge namon sa sa empleyado. Before may naka-explain na sila, Jason na pagid na in-show cause pagid para pagid sila na kung ma-afford sila na hearing or lang position paper. City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Sa ibang nga balita sa City Hall, natuldukan na gidman Action Rex sining issue wala sa pagpainom sang legali sa may isa pa. Sa kasunod sining nakita sila gali? Oo, subong adlaw ang ila sining Julia sa may barangay hall ni kay Kaplin D sa barangay Albre. Ang gatiyang ila sining decision Action Rex may sang settlement may reconciliation na kunbaga hining Alejo nga mo siya ang painom sa biker ng si Kylie Monticado. Ang settlement reduction siya ang nagabayad sa laboratory test nga gasto abi sining taga-reklamo kag wala na sa bata pagalino gamayon man gali ni siya gali kado ka senior high student plan na siya Action Rex sining nagpainom nga pila man kadlaw nga wala nagagawa sila sining balay bawod man sang pagpakamalaot pag-criticize sang netizens kag publiko siya sining ginobra nga prangka pero sino ka ditong ginpainom niyo to? Si Kylie Monticado, miyembro sang LGBT Community Action Rex. Ngati ato lang unang statement sang Bacolod Home Foundation ngati daw di man interesado magpasaka sang kaso pero amo ni ginistoryahan una sa may barangay level kag nasettle ni Kap Lindy De Leon ang ila sining issue kag ang settlement magabayad lang siya ng laboratory sining taga-reklamo Action Rex peace na kumbaga ining Sanday Rolly Ray Alejo kag Kylie Monticado. Update balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Rex. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na Dale Salazar balita gikan sa Bacolod City Government Center
Sa iluhan tanay ang balita ta sa Kapitolyo sa aksyon na Marlon Hidovia, ini may kang tanan sa parehag ni Gob Lacson no, nagalaom nga magbalik sa normal ang sitwasyon sa Barangay Carabalan sa syudad sang Himamaylan. Mga evacuesto naglabot na 15,024 base sa talian sang Department of Social Welfare and Development sa mga lugar mga kaaksyon sa pagkadamo man galito. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na Marlon Hidovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Sa mga mayara sang datos naging sumatero sa may talatapan ni Governor Bong Lacson ang Provincial Social Welfare Officer no si Mama Merly Garcia may kauntaran sa armed conflict na nagluntad sa pila ka mga barangay sa syudad sang Himamaylan. As of 9 a.m. ang datos tagapakita nga mayara sang 15,024 tanan ka mga evacuees po sa lingon 15,024 man ka mga individuals ang apektado na. Tatlo ka mga barangay ang affected. Number 1, Barangay Carabalan, Barangay Kabadyangan, kag ang Barangay 3. Sa Barangay Carabalan, ang affected families ara sa 3,061. Sa Barangay Kabadyangan, 454 kag 28 sa Barangay 3 tanan sa bahin sa Himamaylan City. So ang kadamoon sa mga evacuation center ara sa 14 ag ang ulihi nga report din palabot diri sa kay Governor Lacson nga why naman so far sang encounter kon linok panay nga nabatian sa area kag isulgid lamang ka clearing operation ang ginapatigayon na dagong paglaom sa gobernador nga maamat-amat na balik kag hindi madugayan balik sa normal kag hindi madugayan maka-declare na ang militar kay subong ginahulat ni Gov Lacson ang declaration mismo alin sa mataas nga pamunuan sa Philippine Army diri sa Negros Island. Agud nga ma-declare ang area nga clear na o galing kay ginsideng sang gobernador nga hindi ni anay luyag nga tublagon subong ang pamuno sang army nga si Sir Inocencio manti naibuluhan naman nga may-ari diri nagpadulong nga mga patagas mga opisyal sa Philippine Army ag opisyal sang national defense. Basta ang gidalauman lang sa gobernador kaya hindi na magdugay ni kung nagadugay hambalya mas budlay man para sa gobyerno ang pag-amuma sila sa ila kung pagpadala sa bulig ang paghahambalan way sa problema sa mga agaman si Governor Lacson nag-iangot sa kaya PSWDO head Merly Garcia para hambal si Garcia nga way problema ya kung food packs relief assistance sa paghahambalan puro bastante ang Negros Occidental. Yari si Governor Lacson angot sa As of now, there is still no clearance for the evacuees to return to their respective homes. And I'm hoping that we can do that as soon as possible because the longer that they stay in their evacuation center, the longer it becomes, the harder it becomes for government to take care of them. You must remember also that they have their animals that they left behind. Somebody has got to take care of them also. We're just awaiting for the Philippine Army to declare the area clear before our evacuees will return. I suppose I can maybe call General Pasaporte for an update, but I've not bothered him yet because I know that it's an ongoing operation. In fact, they even had visitors from the higher ups of the Philippine Army. I don't like to bother them yet, but maybe soon I can call. There have been other incidents, especially in Barangay Carabalan, but this is the only time
No, parang it's already covering how many days. Although right now, I don't think there is a bar fight. I think it's more of clearing operations lang. Pagpunta sa panawagan sa mga residente, sa karabon ng puntakan ng military. That will be the decision of the military, no? I'm sure the military hears that. I'm sure the military knows the situation, so we will see if they feel there's a need to put up a detachment. Si Governor Bong Lacson. Samtang si Gov Lacson, karon isa man sa mga mag-saksi sa turbang pag-bukas sa mga pavilions sa mga panuwang syudad dara sa bansang Panagbagan Stadium, kabahin na sa participation sa provincial government sa Mascara Festival. Las 4 karon sa hapon, dara mismo sa may Panag Park and Stadium. Balitagikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung action Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon radyo. Ayos, salamat aksyon na Marlon Hidovia. Sa balita gikan sa Kapitolyo, aksyon na John Diaz sa standbyan ay balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office kadtuan tay na dugay-dugay, no? No backlash dashboard. Gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon radyo. Kantuan ta rin balita ni aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa send-off sa mga PNP personnel nga idestino sa Parad Park pati gayunon karon las 4 sining nga hapon, no? Lalaki ginbuno sang iya upod man lang sa Limnano sa banwa sang Moises Padilla, Pilason. Yari ang countdown sang balita ni aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon John. Action Rex, antes ang balita sa may maskara para isulod ko ni bago na pagwa sang update ang 303rd Infantry Brigade regarding sa identity sa mga nagkalamatay. Action Rex, no? Sa enkwentro sa may syudad sa Himamaylan. To be exact, Action Rex, gin-confirm nila ang mga napatay ang Musanday Army Corporal Christian P. Drilon nga taga San Enrique, Iloilo. Kagining si Corporal Rex Verde nga taga probinsya sang Guimaras. Ang mga pilason na Musanday Corporal Joey Gardose, Private First Class Rolly Rama, Private First Class June Fuentes, Private First Class Lander, Private Welchori Kanya, kay Sergeant Edgiel Ukag. Sunod reaction Rex kay Brigadier General Inocencio Pasaporte bago sa natin na istorya nga encounter site na identified duwa na area, hindi lamang dira sa may barangay Kabalan, but including na kuno nga naglabot na ini sa area sang barangay Buena Vista sa may syudad man sang Himamaylan.
So manang latest nga update dra sa may encounter nga nagluntad sa may Himamaylan City. Pero as to sa mga evacuees, kamustang status na pamangkot mo sa aksyon dyan? According sa iya, until further notice. Sige. So ang Balde Action Rex, base kuno sininga bilog nga simana, hindi pagyapon kabalik ang mga evacuees. So ang Balde ang 15,000 nga evacuees, may possibility pa na nga madugangan today. Depende Action Rex sa lakat ng ilang hot pursuit operation. Kaya ginako edre nga pating area sang Buena Vista nga medyo layo na niya pero bukid naman yung portion naglabot na Action Rex ang ila diri nga operation. So but silingon hindi nigali ang Karabalan ang apektado, may iban pa nga barangay dira sa may syudad sa Himamaylan ang affected. Amo nang rason kun nga ginbuksan subong nila ang panibagong evacuation site ang gymnasium sang barangay 1 sa Himamaylan City nga sulod diri kay pasaporte ang iban ka mga bagong evacuees dito na ipadala Action Rex. Ang baladik as to the bulig, depende na kuno sa local government unit kung anong i-extend nga bulig, sini nga mga evacuees pero ila diri siguro nga dapat hilway ng area before pa man nga isaylo dito ang mga o balik sila lugar ang mga evacuees Action Rex. Ma-update kita liwat karon na kay Sir Pasaporte regarding sa sini nga kaso. Sa ibang pa nga balita Action Rex sa may maskara bago lang kami kalin dito sa may Panaad, Bala Park and Stadium, bago lang kami to ka-move out, bao pero itong ginual ka mga sound system, do kada mga 50 o 100 meters, may sound system na star. Bago galing tsura ka Panaad, Action Rex, sa sulod galing sa Panaad, may parking area na. Gali? Oo, ang mga kahoy na liga sa tupad sa football field sa stadium dabala dogin pang utod ka ginimo na nga parking area so mga salakyan dito na nagapark sa sulod Action Rex ang Panaad Park and Stadium. Ang mga baligyaan bukas naman to kay kada booth gali do pareho gid sa Panaad nga may nagabaligya nga mga souvenirs, may mga palanyapunan, iya ka bakolod ara man to bilog gid Action Rex nga park is may nagbukas na and tanan nga mga areas ang nagparticipate sa sining nga Panaad sa Maskara Action Rex. Kaya kayo na nag-intervene natin si Police Lieutenant Jody Catalogo, ang spokesperson sa NOCPO sunod rin sa iya, 7 ka mga Police Commissioned Officer kung ka-opisyal sa PNP ang gin-assign dra subong sa may Panaad. Ang commander sa ako ng Ground Commander Action Rex sang Negros Occidental Police Provincial Office, amo si Police Lieutenant Colonel Edison Garcia, nga mo naman ang Chief sang Operations Division sang NOCPO. Ang iya diri nga mga deputies nga wala mga naga-supervise amo Sunday Police Captain Kenneth Magan kag si Police Major Graho nga Deputy Chief of Police ng Silay City PNP. Sa venue security naman may 4 ka mga personnel. Ara dito subong ginsaylo si Police Major Sumblingo nga Deputy sang Police Community Affairs and Development Unit ug Picadu, si Police Major Amsiwen, Police Lieutenant Galanipa, kag si Police Lieutenant Amante. 4 sila Action Rex. In terms naman sa pag-transport sang mga VIPs o kunabi sila nga travel, si Police Lieutenant Silva ang nagapanguna diri Action Rex. 7 na ka mga Police Commission Officer. Ginaklaro ya diri nga ang 28 others nga una nga ginpadala sang regional office, di ba kaya tinudumduman mo actually ang ligad sa first batch, may arasang 23 ka mga PCOs nga gikan sa NOCPO, hindi na sila mag-duty sa may Panaad. Dili ka na sila sa ibang mga venues sa Maskara Festival 2022. May araman 212 ka mga police non-commissioned officer kung PNCO nga na-assign Draxon Rex sa may Panaad Park and Stadium. Ang matamat na sila subong gina-deploy, ang ginobra sila do kada booth or kada banwa Action Rex, may aragid yung PNP personnel nga na-assign do 2 or 3 bilog. Kada entrance may na destino nga mo ni mag-check so bawal diri Action Rex mga kontrabando, pagbitbit sa mga botilya pasulod sa park, mga taliwis ng mga butang ginadumilian man. Ang pagsulod sa salakyan hindi man 100% allowed. Unless otherwise, VIP ka, sa aton base sa media, ginalaw man nila kayo na nakadiretso kita dito sulod, plus pag-Action Rex kung mga private ng mga vehicle. Temporarily, not allowed kay may activity dra sa may Panaad Park and
stadium. Yariwa si Police Lieutenant Joseph Catalogo ang spokesperson sa NOC po sa aton interview. Doon nga panaad, security deployment. Actually, this coming 4 o'clock in the afternoon, sining adlaw, may ara kita ka send up ceremony dito sa Panaad sa Negros on our Maskara sa Panaad. Yes, so it will be start sa aton October 10 to 16 ining activity dito. Exclusively for the Panaad areas lang. Wali mag-deploy dito ng mga personnel. Ang gigamit natin ng mga personnel from provincial headquarters. Balik ka na opisina, gikuha natin sa mga personnel nag-deploy dito. And additionally, ang aton nga security contingent tanan is for the security and order of Panaad. Exclusively again dito sa may Panaad sa Negros Park on the Mascara celebration. And there were 3 officers nga na sent dito as our ground commanders, ang aton nga ground commander naton dito, and in the person of the Police Lieutenant Colonel Edison R. Garcia, mo to ang aton ground commander. Ang 3 officers na buligan nila si Sir as ang mga what they call team leaders of every respective sectors sa mga Panaad. Okay. Sir, 24/7 yung bantay dito? Exactly, sir. 24/7 until 16 matapos ang ilang deployment dito. So kung may any mag-violate, pwede sila kadakop, sir? Yes, sir. Ang mamaya natin sa previous sa Panaad natin yung activities natin, dakpo nag-itan over sa nearest police station in which the jurisdiction of Station 7. Okay, pero ang bantayan na natin, sir, palibot sa vicinity and inside the Panaad. Yes, sir. Tama na natin yung bantayan sa sulod sa Panaad sa Negros and then eventually sagwa within the area of where we in natin natabo, ginahiwat natin ang celebration dito. Okay. So, klaroon ko lang, separate din siya, sir, sa unang aging padala natin yung batch, ng may 73. This is separated contingent natin. This particular contingent natin sa mga ginasa natin ang personal dito, temporary detail for the Panaad sa Mascara. Or Mascara sa Panaad natin. Pero hindi man na, sir, matublag ang operation to diri, sir. Major gid na, sir? May ara kita mga adjustment, especially sa mga opisina sa HQ, adjustment kita. So that's why gina-maximize natin ang aton nga mga personnel nga ma-assign, and then nag-adjust sa ating mga personnel because others are also may mga assigned tasks na ang aton ipang-assign dito, but yet they advise then nga whatever compliances nga need natin ipasa for headquarters for the to comply it, iubrahan bilang nila. Kaya muna nagdubol ang trabaho sa ating mga personnel. Actually, si Police Lieutenant Joseph Catalogo ang spokesperson sa NOC po. Ang una itong batch, hindi na sila included sa deployment sa Panaad. Ginagpara ng Director Rex si Catalogo nga ang traffic plan and rerouting plan sa Panaad hindi na nasakop kabitaw. So most likely, si Police Lieutenant Silva nga mo ning na-assign dira sa transport and traffic, so sila gini mga magapanguna, pero sige apon magabulik ang bitaw kay may gin-deploy nga mga around 20 plus ka mga personnel ang bitaw dira sa may Panaad. Ining pinakatinutuyo nila outside of the Panaad, bitaw na ya. Pero within the vicinity sa Panaad, iyan na kanopo Action Rex nga nga area of coverage or responsibility. Karon na doon ang BCP o yaway na nadaya. Sa sulod, actually, wala na. Okay. Pero sa guwasang Panaad, like sa dalan, sa Alihis, yung BPO nga bitaw. Okay. Mo na ang matabo sinadra, no? Anyway, sa iban man ng mga balita sa may banwa sa Moises Padilla na istorya ito mabagugilamang si Police Major Vito Bose, ang hepe sang Moises Padilla PNP. Sunod sa ila, makompirmado ni natabo nga isa ka pagpanglabo dira mismo sa area sa Senda sa Lapid, Barangay Inulingan sa may banwa sa Moises Padilla. Kung sa diin, tilason ni 32 anyos nga biktima nga ginkilala kay Roy Gilasio, residente sang Barangay Inulingan, ina isa tapasero Action Rex. Naginom-inom ni sa po dala sang iyang mga abyan, ilabi na ining suspect nga si Roger Gilasio man, no, iyan nga magulang Action Rex sang gulpi lang blangado nagsinabtanay guro na binaluhanay sa mga malaing nga tinaga, naglarisay tob-tob nga nagkwa bala sang binangon ining suspect ngay magulang nilabo yak Rex ang manghod pila sa iya naman nga wala nga bahin sang iyang kamot, no, kag sa iya diri Rex nga likod. Ining biktima ang ginabulong karon sa may ospital, samtang suspect naman nagsungka sa may Moises Padilla PNP
And sunod diri sa kay Bossy kinulato ng desisyon kung pasakaan isang kaso magulang kaya magimata lang manini sila Action Rex. Ang tingog karon na ni Sir Bossy ang update gikan sa Pro 6 iban pang maurita mabatian sa Plecam News and Public Affairs program sa Action Radio Bacolod. Balita gikan sa Nokpo ang ka-aksyon nyo, Action Jan Diaz, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:49 ang aton oras, mga ka-aksyon. Salamat kay Aksyon na Jan Diaz sa balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, mga ka-aksyon. No? Sige, sa iban pa nga wala makapanyaga pag matamat na. Pero kung nakatapos na nagahilay-hilay, pamati lang dire sa aton sining mga balitaan sa sining udto. No? Ayos, sige, may tisianay, kulang balang imo sining lawas ang vitamin C. Kinanglan tala mag-may tisi kita. Alkaline base nga vitamin C ini, something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising, voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, balik your home, mascara, oh, balik your home, hey. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh.
home, hey, balik nyo home, hey, balik nyo home, hey, maskara, oh, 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 maskara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more. Ayos, sige manamyaw tanaya sa mga kaaksyon ta kay Diding Alojamento, may lang pamati dra sa Antipolo, Pontevedra, Alojamento family, no? Salamat gid. GMS Cerrato, no? Dra sa Ponsi Warehouse ni Sir, Sir Sone. Thank you gid. Si Sir Sone. Ga-monitor kag GM Cerrato kag mga empleyado pa ng iba na sang Ponce Warehouse, no? Liyayang Geres Kebel may lang pag-monitor humalumina, salamat gid. And Jonalini Nialdi Crepito, no? Andy Saludares sa Barangay Imets del Pilar, Pontevedra, Andy Saludares. Christine Minias Villalobos, Ana Sinoro, Mary Jane Morales Bisagas, no? May lang pamati Mary Jane Morales Bisagas, daw barangay din kamo gani dai sa barangay 20 anong da sila man barangay 30. Sige thank you gid sa pagmonitor Mary Jane Morales Bisagas, no? Kay Jose Erson Lapinig Honyo, may lang pagpamatiga monitor dira sa likod sang Nissan kuno ang Blue Guard nga sa Raymond Maranion, maintenance people kag logistic men. Ay porti, thank you gida sa pagmonitor ninyo dira, no? Jose Erson Lapinig Honyo. Veronica Santillan Manukan ga monitor sa Handumanan. Novi Magapan from Barangay DSB, Barangay Pandanon DSB, no? Kag tamyaw lang pamilya Torbela nga monitor. Billy Albay, salamat gid. John Claire De Lieva, salamat gid. John Claire De Lieva. GM Serator naman Imbong Jocampo. And Manuel Moratilia, no? May lang pamati Manuel Moratilia. Madam Virginia San Antonio Alpenda, salamat gid. Joan Salmiti Isiha, thank you gid Joan Salmiti Isiha. Alexis Hambre, salamat gid. Ginapaksyonan ko tani Uwa Regional 6 sa sitwasyon sang inyo doli akap assistance man para sa amon nga mga OFW nga na-strand there since 2 years. Nawala ninyo pa na-release as sa subong, no? Alexis Hambreto, Dines Nuestro, may lang pag-monitora. Thank you so much, no? Ayos, sige kagiban pa naton nga mga kaksyon si Flores Marioga kag Pelton Lipora listening from Pasay City, no? Salamat gid. Ayos, sige daligid lang mga kaksyon matagtalay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dili gidamang madugay. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures.
o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey
antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon, malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tiyon na aton binang-pinagon kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas. Aksyon Balita, Banat, Bulig.
Sean Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Pabalikin na diri sa atong sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 9 ng aton oras 1:09 na mga kaaksyon. Kadtuan taray sa aksyon na Eric Magbanwa, may nagalabutan naman nga puwersa sa mga kapulisan, more or less mga 189 ka mga PNP personnel halin sa PRO 6 nagabot sining nga agaho isa ka semana nga pagselebrar sang Mascara Festival ng Inmatawhay suno sa assessment ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Marter. Yari ang kaundan sang balita upod na kay Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Eric sa ara na, no? Ara na. Ara ng ano? Ang kayo. Ito gina-surprise mo ko kada termiya. Matik na eh. Ano nang ara naman? Ara na tanan eh. Ara na tanan? Oo. Namayo ka ba? Ang available lang, no? Ang available lang. Ara ng tanan, pero ang available lang. Correct ah. Diba si ang tanan, ara na, kag hindi pa mangin available, no? Oh, laban eh. Hindi mabalik mo tayo po sa available, no? Oh. Ara. Mga isa kayo magkasiman, ang igod ta. Oo Pag nag-abot na gitman, no? Gani man. At kasi saan paano, everybody happy na, no? Correct ah. Daw piho ba? Daw piho. Piho na daw ah. Gali? Oo ah. Di, lakata? Tapos program eh. Ayos ah. Ano na sa hindi ba, Nida? Ati, okay. Paano na problema? Dayman, mayong hapon ah. Ara sa? Kasi pasalig sa wala ni Blau. Ara? Basta ikaw ya go signal ya, piyong-piho na ya. Bilib ko da ya. Oo, aga. Bata lang nga wala piyo. Ano ba ni? Ako sa ta wala kiman, no? Patsimpo lang. Ang isa ni ka turog-turo ni Prong Donggan. Sini ka Alam ba ni? pamatiwan mo. Ikaw man ang pamatian yan eh. Ay, kita mo magtao sa... Ayo. Pagsilingara, dito ko kasanag nga akong kuanaw. Alam ko ano na. Alam ba ni? Iyo na na ya. Te, mata-mata na to ah. Pag magsibat na dugay-dugay ah. Matamat lang ah. Dito magtingap kayo ba siya mag-inutok ta. Nalabang matamaton lang. Tirin-tirin baga sa iban nga pulong bla. Oh yes, amo na tang tirada Aksyon Rex, no? Pero ari na sila ya. Sino? Ang mga pulis. Gani, ara na sila no? Ara na sila 189 naman ah. Gani ba? Ilan na tanan? Mga 504 na. Kahangged ba daw pulis lang pulis ning dalan? Punoon ko ni Colonel Martir ang Mascara Festival site ng pulis mo. Mayo man na. At least bisan paano hasta sa Oktubre 23 mangin matawhay kag wala lang sang kwan bla sang sa vlog. No, mantirada. Kita mo kon imang puli ko po kada intersection. Damo pulis no? May mga patrol car pa. May mga patrol car pa sa unahan. Pagin may lapo sa pulis gari si Kadala, no? Nami man tani magamulang na permi, no? Galing kay ti kung may event lang di sa aton kay kulang-kulang man ang team ah. Kulang-kulang man ang pulis ta sa Region 6 eh. Gani ba? Damo na isang pulis di ko na muna yung event lang na dako sa Bacolod. Tuto ka namin, makito ka secure ka pa Aksyon Rex? Oo magdayan-dayan nagbugos nga pamilya sa kaladtuan da nila. Like for example sa NGC, sa Plaza, and sa Lacson sa Palabuton na 21, 22, 23. Sa Lacson, sa Biwok.
May arada sa Baywalk pagidgali. Oo, sa reclamation, may ara man da. Commission, may ara man da. Tinami man ah. Nami makita mo, police action reclamation ba? Nabla ko makapangayo ka bala police assistance, ara dayon. Gani man. Di ko nang gabi maglipot ka sa mga intersection, tapos police ka nagapalipot sa dulong, bro. Oo. Sige lang, may police na ako. Oo, gali ka ara sa dulom-dulom. Sa dulom-dulom, gali ka palipot-lipot. Oo, nami man ah. Kami tanawon na, kakong gabi sa unahan pagin nga mga dalang nga mga intersection, may mga nag-standby nga patrol car, action brakes, nag-blinker. Dito ka namin tanamon. Kung ikaw galagaw, bla daw mo, at least daw... Secured ka man bla? Secure man lang kagulingon Sanot mo. doon mong bilog mo nga pamilya, aling mo ah. Libre ta ni tawhay niya. Gani, pero ito yung advice na ni Kellen Martir, hindi nagit magatag salig. Ito hindi man tanay nga bagay, may police na action rex mo. Na mismo, mangin security conscious man bla. Parang ikilapin na ikaw action rex, no? Ola ba? Kaya maglakad ka daw, binuko lang bulsa mo mo. Ba? Nagbinuko mo kay... Kasi masalahin ka katurog ko, no? Ito lang mo ni kwarta sa bulsa, ito binuko niya, oh. Kasi kabalo kaliya nga iyabi, no? Iyabi sangkar ni action rex ng binuko sa bulsa. Ayo, tamo ko ka na. Next sa tining another 189 niyo. Kinabugusan isang tatlo ka police commission officer kag 186 diri mga police non-commission officer. May briefing ni sila action rex ni patikayon kina sang aga kag i-deploy naman ini sila sa mga task force unit commander no nga may ara vicinity kag may ara in charge sa Mascara Festival site diri sa siyudad sa Bacolod. Nalipay lang sa Kellen Martir sa isa ka semana ka selebrasyon kay so far so good action rex. Wala gid man sa mga incident related sa Mascara Festival nga selebrasyon sa sulod sa isa ka semana and hopefully sila ni Kellen Martir magatuloy-tuloy ini until second week sa Mascara hasta nagigani matapos ang Mascara Festival diri sa siyudad sa Bacolod. Yari si Kellen Martir sa interview sa Aksyon Radio. So far, since the start no sa Opening Salvo up to today, daw wala man ta major incident na tabo and another batch of augmentation nag-abot naman kagina no to help us securing our Mascara Festival. Hopefully sir, wala gid lutsan sir ang mga kriminal sa Bacolod. Kabay pa sir, tingwa ang tagit sir. Sa first week sir, sang Mascara ng mga factor nga gina-consider mo sir nga nagtawhay sir? Siguro kay hindi pa gid banda mong tao kay mag-ulan and of course properly deployed pa ng aton augmentation, of course ang ato organic personnel in body system. And of course, siguro, dugangan ta pakit kung maka-offer ta na bilog festival sites, dugangan pakit sa mga downtown areas or other areas nga may mga itis pakit. Damo ta, police buong labi na ito na augmentation sa i-assist na sa ato no, to ensure lang sa safety and security sa ato ng mga Mascara goers pagsaulog na ito sa Mascara. So sa pag-start naman sa second week ni sir sa celebration, hopefully sir masustain ta? Yes sir, we are trying our very best to do that. No, in fact, may critiquing naman kami karon after lunch meeting naman kami kung ano naman ang panahon na. Sa mga Bacoleño sir, kag sa mga Negrosano nga maglagaw diri ini naman nga semana sir, anong panugyan mo sir? Yes, oo no. Feel free to enjoy, come and visit Mascara Festival sites no. Kaya we are there to secure. Tingwan kita mo din nga ma-enjoy ka mo tanan by securing all the sites para magiging successful ang atong Mascara Festival. Action Rex, come and visit sa ato sining Mascara Festival site. Importante dala kagid sang kwarta. Hindi lang maglagaw wala kwarta. Dapat may unod gid ang bulsa. May unod gid ang bulsa kay kun mangayo si Dexy Toto, may kuoton si nanay kag si tatay. Laban eh. Ara na. Sige na. Sige, report kika sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Action Eric Magpalo nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat kid Aksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kadtuan tanay si Aksyon na Roger Gotib, li tatuan na sa norte nga bahin no sa syudad sang Cadiz bla ining kaso nga paghupot kag pagbaligya sang Shabu iga pasaka na batok sa isa ka 47 anyos nga nadakpan sa drug by bust
operation mga kaksyon, no? Sadtong Sabado ning adlaw mga kaksyon, no? Nga dakpan ni sa iya nga nagabaligya sang droga. O kadtuan tanay balita ni aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon, radyo. Ayos, sige kantuan tanay balita ni aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex, gindala na sa baysang fiscal ang isa ka 47 anyos nga nadakpan sa kabaybas operation sa Sabado sa gabi sa bahin sang Amity Street sa Eusebio Subdivision, Barangay Sunto, Siring Syudad. Ini ang iga-inquest na nga si Rinaldo Ciliano Jr. Mapare, kag residente ni Sandalan Abilarde, Barangay Zone 3, Siring Syudad. Ginakabing nga isa ka street level individual sa pagpamuno mismo ni Police Lieutenant Colonel Julian Dispe. Ipatigayan ang bypass operation sa mga lugar nga nagresulta sa pagka-recover sang siyam tanan kasasay sang Shabu. Nga mo karon ang nangin prima facie evidence sa pag-file sa kaso. Recover man ang isa ka 500 piso bill nga bypass money nga gigamit man sa mga katapusang kapulisan. Ang total nga estimated nga market value sa amo nga droga naglambot sa 6,800 ka pesos. Sunod pa sa kay Police Chief Master Sergeant Romar Bayuna ang head sang Station Drug Enforcement Team sa Cadiz City PNP. Sa subong sini Action Rex, ara sila plastar sa may bahin sang Fiscal's Office diri sa may siyudad sang Cadiz. Para sa aton mga kaaksyon sa diin ka man sa probinsya sa Negros Occidental kag mahilig ka magkape, aring aton kini nga panugyan ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension BBB. Ini si Aksyon Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bakon, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, radyo. Thank you! Salamat din aksyon na Roger Gotib. Balita gikan sa syudad sang Cadiz, no? Life Extension Vitamin D3. Harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, radyo.
Kantuan tanay balita ni Aksyon Nelson Patinio, abyan ho ginreklamo tungod sa yup-yup sang illegal nga droga pagsuyop no. Sa iya ginarintahan nga puluyano sa syudad sang San Carlos. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex wala sang pangduaduha nagarinta sang isa kapuloyan ang nagsugid sa kapulisan nang iya sining abyan nga ara sa sulod sang ginarintahan sining balay nagayupyop sang illegal nga droga. Si Yunes DRC, residente sang San Juan, Tunga, Barangay 5, Siyudad sang San Carlos, nagpadulong sa kapulisan agud reklamo ang iya sining abyan nga nagagamit sang illegal nga droga nara sa iya sini ginarintahan nga puluyan kag nagayupyop sang droga. Matapos nga mabaton ang reklamo, Action Rex gilayo naman nga ginpadulungan sang kapulisan sa pagpamuno ni Police Staff Master Sergeant Marlon Amorsolo. Kaupod ang tigreklamo nga si DRC sa ginarintahan sini nga puluyan. Kag nadakpan sa akto, Action Rex nga nagapatsisyon ang suspitsado sa amo nga balay. Ang suspitsado, Action Rex ang ginkilala sa kay Merlin Montinula, 30 anyos, kag residente sang Dos Hermanos Street, Barangay 3 sa mga syudad kag ginakabigman isa ka street level individual. Angot sini nakuha man sa iya posisyon ka kontrol ang tatlo tanan ka mga magagmay nga pakiti sang plastic sachet nga mayunod nga ginadudahan Cebu kag mga drug paraphernalia. Nahunong sa karon Action Rex sa Custodia Facility sa San Carlos PNP ang suspitsado kag natalana pa sa kaan kaso pagbayular sa Republic Act 9165. Report gikan sa siyudad sang San Carlos, ka-aksyon nyo Nelson Patinio na sa Balitaon, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you. Salamat kid Aksyon Nelson Patinio sa iluwang tanay sa Aksyon na Vidya Pasible. Mga residente nga nabilin sa pila ka mga lugar nga malapit sa encounter site sa syudad sang Himamaylan. Padayon nga ginapapanaog sang mga kapulisan kag tropa sang militar. May panugyan man ang kapulisan sa mga residente or publiko. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon VJ Pasible. Aksyon VJ. Ginpang amat-amat nakuha sa mga kapulisan kag militar ang mga residente nga nabilin sa pila ka mga lugar nga malapit lang sa ginluntaran sang engkwentro. Kung madumduman Action Rex temporaryo nga wala gin pahanugutan sang Philippine Army nga makagwa ang mga residente nga nabilin sa babaw bangod sa pilaman ka mga security reasons. Suno sa kay Police Lieutenant Colonel Reynante Homocan, ang hepe sang Himamaylan City PNP, nagdangat na sa karon sa masobra 3,000 ka mga evacuees ang temporaryo nga gatener sa pilayat ka mga evacuation center sa syudad. Dugang pa ni Homocan hindi mahapos nga makasulod sa area bangod kinahanglan pa sang clearance gikan sa militar. Tubtob sa karon mayara pa sang mga nabilin nga mga residente sa babaw. Padayon man sila kay Homocan ang ilang pagdulong sang assistance sa mga evacuation center sa Buligman sang City Social Welfare sang Himamaylan. Suno sa hepe wala sang dapat kabalakan ang publiko sa bahin sang city proper bangod wala man sang conflict diri. Kag iya man nga ginapahanumduman ang publiko nga mangin kalmado kag hindi gray magpati sa mga impormasyon nga ila makita online. Yari si Police Lieutenant Colonel Reynante Homocan sa aton nga interview. Sa city proper sa conflict naman dito naman sa babaw. So dito isa walang problema sa city. So all information na galing sa ibang na mga sources hindi sila na magpate kaya dapat dami kasi nang nagkalat na mga information, na false information na nagkaroon ng nag-viral, then nagkaroon ng panic yung ibang family outside Himamaylan City. Nabatian ang hepe sang Himamaylan City, PNP. Ini ang inyo ka-aksyon sa 5th Distrito, Aksyon VJ Pasible. Una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos, salamat ginaksyon na vidya pasible sa balita. Constipation ang problema ninyo. Balokang constipation, amo isang mother mo, iloy-iloy sa mga diseases, no? Mother of all. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ay Torres sa mga katapos sa
Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan niya pong luyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamong ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa dire nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat dito yung patigayon ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magapadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag Sa sakop. gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Alang-alang na to sa tiyempo, diri sa itong sining pangalagad, pasensya ginang waita malabutan na, especially mga greetings ninyo kag mga information naton mga kaaksyon. O diri sa Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Standby na sa This Is My Life, igasunod na sa dilig lamang madugay. Upod kay Aksyon, walma sugaton. Ako naman ang inyos ni Kaaksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Cantong, maayong hapon sa inyo tanan-tanan, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita, Banat,